medyo kuan gid kamo da ulo aligmat gid kamo dira diri sa southern part sa Negros Occidental. Actually hilig pa kaina basahan naton sa aton sini nga social media. Kadamo sa nagapost na sa situation nila, like for example makusog ang ulan, may nagabaha-baha nga mga kasubaan sa northern part o kon southern part sang Negros Occidental. Kaya isa damo managakalalumos gid nga palaligo bla sa suba bla no. Dapat mag ulo aligmat gid pahigadigad lang anay. Standby lang kamo anay dira sa inyo sini nga puluyan di anay magguwa-guwa. Action firing line. Ulay hunon ko na lang bi action an may ginsend ko na nga number sa imo nga Ulay hunon ta na lang bing Bacolod City. Abi kumusta abi diri subong kay ti diri nagabulubundak man siya. Kung kaysa mahinay, may nagasaka man, ano nga sitwasyon? Action firing line. Oo, riktahon, tanalan ni para isa lang ka bunal, ining lakat sang panahon, mga kaksyon kay karon kadalagko sa mga development naton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, kung COVID-19 kag politika ang paghahambalan. Action firing line. I-check ko ring Bacolod anay for the meantime. Laton ta si Sergio Marie Vargas, ang aton sining executive assistant diri. Kumustang ila monitoring, may mga ara bla sa mga lugar karon usually na gina-check gid nila sining maulanon nga panahon mga kaksyon. Yam on the line Sergio Marie Vargas sang dali gid lang. Dali lang la 7:17 na sa aton sining nga pagpangalagad. Basi to na taw galain. Dali gid lang. Sige. Pakikuan ba na sa inyo nga lugar Pakipabalo lang da kung kumusta kamo da, kung ano situation nyo da para ma-relate naman sa probinsya. We have on the line Sergio Marie Vargas, ang gika naman diri sa syudad sa Bacolod. Sergio, may gabi. Hello, Brian, may gabi. Pasensya sa disturbo. Sir, kumusta kita diri sa Bacolod? Subong kay sila ni gali ang pinaka sintro niya is Negros Occidental. In fact, si magulang ginhambal ni Sir Gani sa gihulngan, Oo, Sir Jom. Well, actually, sakto na, Brian, kaya ang namonitor namon dali pa rin hapon pag tapos 5. Pero galing kita may ara kita kada oras lang malakat sing bagyo. So, nagdamol-damol niya ang kakaina early sa south nagdamol-damol naman ng ulan pasaka sa north kaya area sing Bacolod sang island, sang probinsya. So kita aton yati mo na hindi masyado ka damon ulan but nevertheless kami actually nagpatrol lang gani kami na okay. Ang amon team kaya ti alinta sing alert status na namon ipagkita namon nga forecasted to pass over Negros Island mo. So far wala kita naging problema but ara yang amon team on standby gyapon kung magulan may patrol kag kung may lobrahon operation ara ang sigida alert number 3 level 3. Sa ulan-ulan halin kay na so far may mga suba kita diri duway gid man nagsaka Sir Gan wala nagsaka kasi hapon agang ogtong taob kay na ining gabi hapon hunas so anyway na check man namong gyapon kaya amon basibla magbasog ulan sa babaw kag may plus flood dati sa Bacolod but so far wala kami reported nga heavy rainfall sa bukid nga mo nagadulhog bala price sa duwa ka suba naton ang lupit kag bagsungay. So far wala tantang problema sa ulan na rin sa babaw. Subo mga gulo gabi Sir Gan may taob kita nga posible magtabo bala basi way takbalo basi magulan karon gidugay. Well, ang rin na check man namo na siya. Kanya amon team subong garan ta mo na asing tide kung ano nga oras. But anyway, amo na nabantayan mo namon ng kasubaan So wala kay pagkakita lang actually mga landmark namon diri sa babaw lapit sa NGC. Kung may critical area dahil advice ng ubos sa barangay 40 ba Singkang wala ba mga alagyan bali 50 barangay balagyan ba sing duwa ka suba mo gina kaya yung aton barangay official na text blast na namon sing aga pa mo nga may napabot na bagyo so prepara lang kada disaster committee sing kada barangay pati ng DepEd gagang D16 ready naman namon in kaso may operation kin I see on alert nagigali Sir Gan ang imong kuan panugyan sa pumuluyo sa Bacolod. Well, amo lang nagan natin kung may kinangalanon kimubulig namon kundi ka pa contact lang
mo sa nearest barangay officials ninyo o police stations, no, malapit sa inyong lugar. Kay mapabalo na rin sige kay may coordination na sa police barangay. Iban lang nga way cellphone o telepono o may cellphone by kabalo sing number namon. Kuan na lang report rin sige kay tagaan mo na sa magtamod nga matagaan sing bulig dayon ng sige. Sige, sir. Jom, salamat gyud sa mga time. Ang gabi ka mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Thank you. Yes, sir. Action firing line. Okay, probinsya sang Negros Occidental kag ang syudad sa Bacolod on alert na sining bagyo nga si Lani mga kaksyon. Action firing line. Actually, do kalinong-linong man lang siya pero amo na hambal naton ang malinong nga suba delikado, no? So amo na nga situation niya. Kalinong si Lani makaksyon, medyo maulan-ulanon lang ang hinay, medyo hulo habyog gamay nga hangin pero di naton magkumpiyansa ha. Kay kadamo sang nadisgrasya sang kulo kumpiyansa mga kaksyon. Action firing line. La City 21 na Action Radio, Philippine Standard Time. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. And sa mga utod tada nga nagapuyo sa idasigad sang baybay ha, sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, La City 22 na subong adlaw, Lunes kita. Yari na sa Oktubre 4, 2021. Mayara na gid lamang kita sang 82 dias ang nabilin kag Pasko na. Samtang 89 dias ang nabilin kabaga saylo naman kita sa panibagong nga tuig sa 2022. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na aton sa nga Facebook page Pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube plus ang Twitter account. Aton sa text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. On board na, tubtoblas 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano malang nagalinagumbang nga balita sa aton sining pagpangalagad. Aksyon firing line. Kagabi diri syudad sa Bacolod, duha ya ka persona ang naghililikog patay. Gabi no? And ini depressed ini, stress problema kang iban pa naghililikog. Isa ka babae, isa ka lalaki makaksyon. Samtang may ara man sang ginluthang kagabi nga isa ka waiter dira sa may barangay Alangilan patay. Action firing line. Sa probinsya iya nga mga balita, may ara man sang pagpamuno sa syudad sang silay mga hubog. Na ano nga sitwasyon? Amo na ning COVID aton nga hinubog pa sila ka magbinon anay. Action firing line. Diri sa may syudad sa Bacolod subong nga adlaw makaksyon, may ara na sang nagduga nga nagfile sa ila sining certificate of candidacy. Pagintindi ko kay na si Lone District Congressman Greg Gasataya and Attorney Mark Mayo makaksyon for councilor. Action firing line. Kag may iban pagid no sa Negros Occidental na naman may ara man sa nagfile man sang COC kay na bantayan tay ni karon. Ang dako nga development diri sa Bacolod makaksyon kay kumadumduman nyo ining nasambit iya nga petition for exclusion no against sa anay Congressman 3rd District makaksyon Albi Benitez kudigin basura ato sang Comelec ang una nga reklamo sa iya sining voters registration. Ginpasaka ini sa MTC sa korte. Liwat naman gin basura. Anyways, ini nga pagbasura makaksyon, posible nga makaidog-idog pagini kung anong mahimo sa piyak nga grupo. Action firing line. Batayan ta na karon di ba nga detalye sa makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Brian Warden. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap mga kaksyon, no? Dako ni bulig para magpakinis sa inyo kutis dira, punggod nyo ang inyo sini nga katol-katol, korikong kaspa, kuto kuyamad, baho sang lawas nyo. Pating itom-itom da sang siko, tuhod, anong ilok ninyo. Yari na ang Xanthon Plus Herbal Soap. Action Brian Warden. Action firing line. Ang mga update naton nga balita makaksyon didto iya sagwa sang pungsod are ang COVID-19 gamay lang giniho Ang COVID-19 patay sa bugos nga kalibutan makaksyon nagdangat na sa 4,795,304
274. Grabe, 4 ka milyon na ha. Nagahulo hamboy na sa 5 ka milyon. Action firing line. Nagapanguna dire sa may pinakadamo nga patay sining COVID-19 amo ang US mga kaksyon. Ang US karon may ara sang 700,982 na ang nagkalamatay. You could imagine mga kaksyon nga subong naga-daily sila yatag 1,000 ang nagakalamatay didto sa US bangod sining COVID-19. Action firing line. Ang fully vaccinated nila dito nga mga tao naglambot naman kuntani sa 55% pero half sa ila populasyon dito daw hindi magpabakuna mga kaksyon. Action firing line. Nagapangaduha diri sa may pinakadamo nga patay sining COVID-19 amo naman ang Brazil nga may ara sang 599 o 97,723 iya. Action firing line. Swerte nga mga patay. Pangatlo diring India nga amo nga may ara sang 448,817. Panglima dire amo ang Mexico kon pang-apat nga may ara naman niya sang 278,592. Action firing line. Kag ang panglima dire amo ang Russia nga may ara sang 209,918. Amo ni kadamo ang ila mga patay didto. Top 5 lang ning akon ginlawag sa inyo kay iban tag sobraman tag 100,000 man kalamatay sila tos COVID-19. Action firing line. Kag kita diri sa Pilipinas makaksyon may ara naman sang tag 38,000 man ang patay na diri sa aton sa pungsod Pilipinas kabay pa nga maamat-amat na ni contain makaksyon si COVID-19 no sobra nakakapoy ang dulot niya sa aton diri sa kalibutan nga ini. Action firing line. Sige lang, mintinahon naton ang aton siring health protocol ano. Kung may bakuna, magpabakuna. According sa mga eksperto, suliton ta naman ini ang bakuna amo ni ang may dako nga bulig nga makabalik-balik kita sa normal. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon may connection gihapon ni COVID-19. May ara na sang anom tanan ka mga pilot nga hospitals dito sa Metro Manila nga pati gayunan sining pagpabakuna sang mga kabataan, mga kaksyon. Action firing line. Mag-umpisa Oktubre 15, nagaedad sang 15 anyos tubtob 17 nga may ara sang comorbidities makaksyon dapat magpabakuna pero may dala dapat iyang doctor's advice o consent halin kay doktor o kung halin man sa ginikanan para panigurado. Action firing line. Kag gina-obligar man o kung gina-abyar man, gina-encourage man ang nagaedad sang 12 tubtob 14 anyos no didto pa ni sa Metro Manila kag ginalauman mga kaksyon nga sa masunod nga mga binulan magagwa na ni ang ila vaccination didto sa bugos nga National Capital Region. Action firing line. Ginhungod ini sang mga eksperto naton kag sa aton gobyerno nga sa hospital ang vaccination sang kabataan kay suno sa ila kung may ara gid man sang adverse effect o kon event mga kaksyon gilayon matabangan kay ara sa hospital do kalaw ay pamatian no. Action firing line. Meaning hindi pagid sila sigurado kung makasarang ang kabataan sining bulubakuna nga ini o kung hindi. Oo, why not nga magtutok lang ta anay bisa mga dalagko anay no? Action firing line. Sige, pila ka daw makalambot gina diri sa aton pero ti nakadepende ina sa inyo mga kaaksyon. Kabay pang dito yung matabo ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga gamiton niyang exercise sang kapulisan kag militar kon wala sang may magpabakuna. Tigaling basi sumala siya nga wala kita sang layi iya nga gina-mandate mga kaaksyon o to oblige or gina-obligar, gina-force ang isa ka tawo nga magpabakuna. Action firing line. Sige, ang iban nga balita, tulotikdol kita gamay sa politika kaya mo na ning trending subong. Oho, gin-reject na naman for the how many times na ni Guro, no? Nga gin-basura sang kampo ni Sara Duterte. Ang pila ka mga gina-offer sa iya nga magpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sining palaaboton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Suno dire iya sa kay liluan na Cebu Mayor ho nga si Cristina Garcia
Frasco. Amo ni siya nagatindog nga spokesperson ni Sara Duterte mga kaksyon. Suno sa iya, way gid sila nagabaton pa sang uko daway nagid tsansa nga magbaton pa sila kung ano nga mga offers dira sa pinaka-latest. Diri nagpabati-bati naman si Energy Secretary Alfonso Cusi Makaksyon nga pwede nila ma-adapt si Inday Sara Duterte sa idalom sang PDP laban sa iya sining nga wing kung gusto gid. Action firing line. Kinagapabati-bati siya. Suno naman sa kampo ni Sara, no way. Wala kami plano nga magpapili presidente, mga kaksyon. Action firing line. In fact, sa nagligad nga adlaw si Sara, nag-file na tuya sa iya sining nga COC dito sa Davao. Mapare-elect siya bilang alkalde, mga kaksyon. Galing amo na ang balantayan kay ti atras abante mo. Daw chat siya ni daan niya ang sitwasyon ta subong. Basi sundo niya man ang style ni papa niya, ni Tatay Digong, nga nag-substitute kay Martin Dinio last 2016 nga eleksyon. Action firing line. Way patani kay pagkatapos ni sang October 8 nga filing sang COC, may ara pa tubtob Nobyembre 15, no? Tubtob Nobyembre 15 nga pwede makapagbaylo-baylo, may mga substitution, may mga changes dira kung gusto niyo matabo, hindi ka na pwede ka-file, no? Hindi ka na ka-file pero may mga pagkambyo dira bulos-bulos kung gusto niyo. Tiyan mo ning balantayan. Kaya ang tuyo sang PDP laban nga ang ipatandem nila sa kay Senador Bongo nga nag-file naman gani for Vice President. Amo si Madam Sara Duterte. Action firing line. Aside from Sara Duterte makaksyon, ginaay nila subong si Bongbong Marcos, no? Si Bongbong Marcos ti ara nagapalahid-lahid man ining duwa ka persona balantayan ini. Isa sa ila amo gini ang magapapili presidente nga mangin katandem ni Bongo sa palaabuton nga mga inadlaw. Action firing line. O amo ning duha ang balantayan mga kaksyon samtang kaina sang udto, no? Kaina sang udto mga alas 11 nag-file na sang COC mga kaksyon si Manila City Mayor Isko Moreno kagaya sini nga katandem iya nga si Doc Willie Ong. Action firing line. Ginhimo niya kaina makaksyon ang pag-file, naglabay siya anay sa isa ka ginakabig nilang simbahan mga kaaksyon, nagpangamuyo, and dira sa may St. Francis of Assisi, nangamuyo, nagpadulong sa Comelec, kag nag-file. Kadungan ini nga adlaw sang birthday subong or kaadlawan sang television host makaaksyon nga si Kuya Germs, kilala nyo ni, nga mo si Herman Moreno, no? Amo ni siyang kilalang programa sa TV sa una nga walang tulugan. Action firing line. Pero patay na ni siya sa dungan isang birthday mo ni Herman Moreno, ti printihan na nisla ni Kwano, ni Isko, basi tiyo ya panigane. Action firing line. Subong iniginhikot mga kaksyon ti ara na. Suno kay Isko kay na sa iya sining nga mensahe, siya hindi magproblema ang Manila City kay hindi ko kamo pagbiyaan na. Nagapabilin kamo sa pusoon ko gusto ko lang nga himuon nationwide ang akon nga pagserbisyo. Action firing line. Siya ang gintrabaho ko da sa Manila, mangin history ina. Kag himuon ta sa bugos nga Pilipinas. Doon nabatian ko mani sa bahin ni Presidente Rodrigo Duterte sang ligad nga 2016. Action firing line. Pero ti ara hulat-hulaton ta, no? Ang next sini kag kaina nabatian man gilayon makaksyon ni Isko Moreno ag pagsinggitan sa mga health workers nga suportado nila ini sa iya nga pagpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Ang ehemplo dire sa mga health workers sa malya si Isko Moreno sa panahon sa pandemya, ara gid siya, walang tulugan. Baw, amo ni gali, siya walang tulugan. Ang mga health workers gin prioridad gid diri sa amon sa Metro Manila o labi na gid sa Manila gid mismo, Manila City. Nga bakunahan gid para maproteksyonan against kay virus nga si COVID-19. Action firing line. Aba na mga panibago nga development mag-action so far, duha pa lang ka mga kilala nga nagpapili bilang presidente or magapapili bilang presidente, si Manny Pacquiao pa lang kag si Isko Moreno mo kaluluoy si Pacquiao subong sang lampaso sa mga kritiko sa social media. Action firing line. Ang sitwasyon ni Manny Pacquiao subong kaluluoy gid sa tanan nga mga nagalampaso sa iya sa mga hindi gusto sa iya
bangod nga wala siya sang tinapusan kag mabulubudlay magintindi sa iya labi na gid kon mga English abing istoryahanay ti nga Action firing line. din pa ginapagwa pa subong sa social media ang debate ni Manny Pacquiao kag ni Senador Franklin Drilon may connection sa boxing o pinamangkot siya nung makuha tadas boxing ano nang boxing ti daw ka hindi na gustuhan ni Drilon ang sabat ni Manny Pacquiao may mga coaches pa siya nga nagatudlo sa iya ginhimo ni subong iyang kaladlawan si Manny Pacquiao sa social media pero di niyo pagpatami si Senador Manny Pacquiao kay nga hindi na ta mag-inipokrito pa ang Pilipinas subong mabuto bala kung may kwarta ka. Action firing line. Hindi na ta na masugiran pa kay biktima man daan may makilala man ta nga biktima nga nagpapili nga mayara sang high profile kompleto kod educational attainment ang paghahambalan maalam pero wala gadaog kay wala kwarta. Action firing line. Hindi ta magkuan duwag pa sobra-sobra kuan damulay kay Manny Pacquiao kasi si kibot kita si Manny Pacquiao amo pa ang manguna mga kaaksyon. Action firing line. Sang ibanda damo naman nag-file pagka presidente pero ini sila makabig posible ni nga mga nuisance candidate gini sila sa palaabuton nga mga inadlaw no. Amo na galing dis Pilipinas mo na muno to Action Marlon kay ina nga kabalo ka lang magbasa ka magsulat kag pure ikaw nga Pinoy, oo, kag lapaw na 40 edad mo, 45, pwede kaya kapapili presidente. Bisan nga kinder ka or ano ay kag iniskwelahan, basta Pinoy ka, kabalo ka lang magsulat, magbasa, piho na. Action firing line. Amo ng guideline study sa pungsod Pilipinas, hindi ta paglahog-lahogan si Manny Pacquiao, kay may nabalaan naman ni siya bala, sa kaugalingon niya. So, hindi ta pagpatamaan, naluoy man ko sa tao ay. Kung di lang ka mo magbuto, hindi nyo lang pagsagi kayaw-yaw da sang dumaalam, gi ka mo abi, basi takluban ka mo sang kwarta ni Pacquiao. Action firing line. May ara takilala ganing mga banwa kag banwa dis Negros Occidental na nagapinapili da gani, way gani may namangaan man. Action firing line. Pulupungko malang gani na sa konseho gani nagtapos na lang ang term action hands pero wagi ko kabati nga may resolution ngin pasulod wala man ko kabati nga may ordinansa basta makababay kag magkamusta lang sa tao ka makahatag ice cream kag kape daog na. Action Brian Borden. Action firing line. Tanib lang liwaton tang batasan tang Pinoy nga dapat magpili kitiya sa nagakaangay pero hindi tiya sagik damulay. Action firing line. Kay may ara man akong kaisa nga way sa tod tinapusan pero ang iyaya mahilig siya maghatag ang ginapangita sa tao sa buong serbisyo publiko gid mo inabalang kon sa kapipitan emerhensya ara siya amo niyang gadalalaog gid usually. Action firing line. Galing kay sa part naman ni Manny Pacquiao hindi man basta-bastang gin padalaganan niya abi presidente mag-represent ikaw ya sa bugos nga Pilipinas. Galing kay hindi man siya magduha-duha kung feeling niya way sa sang kapasidad. Action firing line. Oo, ang inkwentroho niya dire is Isko Moreno, si Ping Lacson. Ini piho na ni si Ping Lacson. May iban pa da karon nga way pagakuro-kuro pa lang ti ulaton ta sa Oktubre 8 ang katapusan mga kaksyon. Action firing line. La 7:39 na sa aton nga pagpangalaga ng ining bahin mga kaksyon dulong sa aton sang DTX 500 ka. Brian Borden. Action firing line. La 7:40 na sa aton sining nga pagpangalagad mariktahon ko na lang ini no or hindi mabalik kita dugay-dugay king oras ko medyo kulabos pagbalik ko karon dugay-dugay ano gibala ang nangin resulta sining pag-file sang petition for exclusion no sang tatlo ka mga taga-Bacolod against kay Mr. Albi Benitez ano nga halin sa COMELEC ginpasaka pa sa korte pero ti knockdown gihapon ikaduwa na ning KO Action firing line. karon sugpunanta kun ano gid ang dugang retaliation ni with Action Marlon Henobia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Magabi lang kay Ben Dor. Daw wala man na hinimuan si Drilon, hindi pag-amuhon na si Money. Grabing damulay kay Manny Pacquiao subong. Si Fernandez L. Erek naman niya, may gabi aksumbray kag mga kaaksyon. Si Leia Younger Esquivel, good evening aksumbray, monitor from Talisay. God bless, kag keep safe pa da sa inyo. Roberto Caraballo, maayong gabi akson Brian sa kay Manny Pacquiao kami, may advisor man ina, isa pagid na. Joseph Pacifico, good evening akson Brian, watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Sige. Barrio Garay, naga-monitor naman, Sinimatrion. Action Brian, correct kagid Sir Brian. Basta may kwarta ka, piho, madaog kagid. Kabalo ka sir, biktima na ko na eh. Frank Rizuma, hindi kuya ginabaligya, buto ko, hindi tanan mabakal, prinsipyo lang, husto. Selected ba lang na? Kabay pa. O, galing yung kis ang tao gakasilaw, gid kwarta. Rochelle Fulgencio Susana, good evening, Sumbray, gamonitor, gid kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Stay safe lang and God bless. Virgil Salgado, Araman. Si Angel Ricoperto, sang Woodside 1 Alihis naga-monitor. Oy, hindi ka mo magbiya ha. Kay pagbalik ta karon dako ni nga balita diri sa Bacolod do. Aileen Rojo, good evening Sumbray, watching live kami sa Agisan Tamyoko Badoy Rojo. Kag mga bata namon Mike RB kag XC. Salamat gid. Jerry Limaco, may gabi Sumbrayan, monitor lang kami from Totong Felisa. Elvira Hilogo, evening Sumbray, watching from Charito Heights. Thanks and God bless. Same to you. Lilia Tato, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. God bless man ma'am. Imbong Jo Campo sa Maaw, Araman. Pilton Lipura, si Maria Teresa Hofilenia, Araman. Si Ana Sinoro, Warren Ortiz, Aragid. Si Marnie de la Serna, maing gabi Action Brian, watching from Barangay Tapi, Cabancalan City. Greet ko si Mama Nene kag bilog nga Barangay Tapi. LM Muhar, shout out please kina May, Leslie, Colleen, and Mary Ann. Martin Aliling, Riza Biatingo Gonzales, Paul Spat III, Nona Agravante. Sumbray, monitor lang kami di sa Himamaylan. Inday Blaza, Araman, si Mayet Holian, good evening Sumbrayan, more than, kamonitor kami San Benito, Sumag, Bacolod. Salamat, God bless. Si, alright, si Milili Oligo, it's rainy Monday evening at Sumbray. Joby Monares, Kairos Flaky, Araman, stay safe Negros. Rhea May, naglumpat siya. Pero sorry, pakisend lang liwat ay. Ari man sa dalo mo ha. May mga nagapalaga sa aton. Si Juan Miguel Digo Monto Bray, good evening, tamyaw lang kay Lolo Nahong, Barangay 33 kag 30. Si Inday Blaza, Araman. Si Dali de la Torre Lupez, good evening, okay na si Pacquiao. Ang pamangkot sino ang gapalibot sa iya, basi magparehas na kay Kuri. Isa man, pwede man. Dako nga pala bangkotano ni Atal. Chris Vilma Reyes, ang Barangay 3, Estoms 3, Barangay Estefania. Si Jose Noel Ermio Pahilanga. Good evening, Sumbrayan. Wala isang tinapusan pero damo na balaan. Handa magserbisyo sa katauhan. Hindi kurap kag may tinindugan. Monitor family ko from Villa Maria Home, Sumag, God bless. Amo nang nami nga mga kominto blay no. Merly Gonzaga, may gabi Action Bray, monitor lang kami diri sa Amon, Barangay Alihis, God bless. Sige. Barrio Garay, still monitor lang kami Japon, Action Bray, hasta mag-sign off ba? O, salamat git. Robert Caraballo, Team Aldin, Hutuda Handumanan. Ano ning Aldin man? Al kag Dindo Ramos, Aldin. Thank you, good sir, Roberto. Si Roberto ga baligya ni mga bugas da mo, tapos ga pa music siya sa mga tutulungan kita. Ito mga music mo kay na Sir Man. Si Dolph de la Cruz, Araman sa Mandalagan. George Gargasiran, shout out lang ko no kay Trina MacLove.
kaluoy gani kay Manny P. Hambal niya gani man, no? Si Milili Oligon, sakto na dalagan kabala wala ka kwarta kung katilaw ka daog. Husto. Si Mark Moises, good evening, Sombray, pangamuyo, tanan lang kung sino aton butuhon Monitor diri sa La Carlota Moises family. Amo gid na. Ana sinuro tama kagid Sombray. Si Muyek Shaton, naga-monitor pang Barangay Estefania. Sir Isko kami. So may mga score, may mga score na sila. Okay, diritas dalo pa. Padala lang sa inyo mensahe Si Chris Vilmambal niya, good evening Sombray. Ano basa ko na? Diritas dalom. Si Manjo Arniho, Araman. Merly Gonzaga, hindi pa mapako sa pangako ang ila promisa na abaw galing amo ganang budlagid. Si Ili Andrisio, evening Sir Bry from Texas, USA, more power and God bless. Eddie Tulico, good evening monitor Purok Fortaleza Mansilingan, hi lang sa asawa ko nga gapamati gid si Jen Tulico. Wow. Juan Miguel, okay nabasa ko na, no? Si Ami Rivera Araman, si Francis Hilua. Good evening, Exumbray. Monitor kami sa Manapla. Salamat, gid, no? And, ari pang iban. Sige. Kabalo ka, pulo papili ka nga way ka kwarta. Puluton ka gid sa kangkungan. Kita mo subong kung dito may kwarta, dito. Pero hindi tanan na, kay may ara pa yan nabilin nga prinsipyo, may prinsipyo gidya. Nga mahambal naton yang bahala kamo na kung may kwarta man ko, kung wala mapapili kuya. Kung butuhon ko, thank you. Kung wala pero kung butante ka gidya nga gusto mo sang gusto mo ya sang tao nga bisan mapierdi siya pero ginbuto mo siya tungod sa kita mo nga hindi siya may konsensya, malipay ka bisan pierdi siya, okay lang, no? Kay ti at least way ka kabuto sang gapungko nga kurap. Di ba? Pwede ka kambal te, ara na binuto yung kawatan, ang ginbuto ko yan dito yung kawatan galing na pierdi lang kay wala kwarta, no? Si Ryan Borhak, Sir Bry, good evening. Hagi nila kamulay sa Pacquiao pero damo nakabenepisyo sa panghatag ni Manny sa personal niya nga kwarta ay ambot na lang. Amo na gani nga hindi ginaton sa gikamulay ang tao kay ang iban bala, ang iban makabaton ka bisan 20 pesos lang 50. Pagtalikod yan na mahuna-huna ka pa ma-think twice ka. Bisan mahambal kang di ko ng buto sa iya. Pero kung maduhulan niya kada 50 pesos, 100, pinakanubo na kay subong ang eleksyon. Sa kalibo, 500, 1,500 na? Buubuanay kwarta ni mo. Maka-think twice ka. Ay, dumuhuya man tao, konsensyahon man tadi magbuto to sa iya. Daw mo na abi, ano? Di ko ni mo, o nakaroon ni Manny Pacquiao, abe. Kaya nagkanto, di sa Bacolod nga na miesta lang last 2 years ago, daw 2019, tubla, ano? Na miesta lang din tao sa Bacolod na nagtag kwartato. Di pila ka bilog, to ging tagtaga niya di sa Bacolod, butang tabi, 500 ka tao sa tag-1,000. Di ba? Daw damo to, sir, di ba? Ang tag 1,000, kanto sa CNGC na nagtag sa Lasal, Gym, diri sa may G Hotel ta daw, H Hotel sa Punta Talandi, na nagtag na siya. O, butang tabi 1,000 sa tag 1,000. I-times 3 mo lang to. Siyempre may pamilya to mo. Subong mabuto to yung kay Pacquiao. Oh, imagine mo na nga kwarta, imagine mo na abotante ni Pacquiao. That's why nga hindi kita sa gidamulay. Kay way ta kabalo sang utok ni Pacquiao mo, although nga way sa tinapusan hambal nyo. Pero ang iyang experience subong do hindi naman basta-basta. Hindi naman basta-basta. Si Connie Laparan, good evening Sombray Tamiao ko family Laparan, Labanyego kag Esperacia. Ang Gatamiao Bibing Laparan sang Pandano DSB. Salamat. God bless. Chris Vilba, Balya, good evening Sombray, watching live. O, nabasa ko na, no? Si Chris Vilma, ale lang. Aileen Rojo, Sombray, please greet lang tupad balay namon, ga-monitor always Pancho Garde, Renato Mabaling, kag Marimar Chua. Salamat gidiwat. Sa din dapit ni lugar, ma'am. Si Colonel Guile, naga-monitor, salamat gid, sir.
Jose Noel ang balnya, kwarta kontra gugma. Akon bray sa diin kita. Kwarta. Do ka budlizer, no? Si Neo Saison, gwapo, gupit action braya. Bratohon na ni sir. Thank you good sir sa pag-appreciate. Ano? Si Ryan Borja action braya, good evening. Nabasa ko na. Si Merly ang balnya, kami dire sa amo nagsumbray, isko kami, hadamo isko dire, maski mga pamilya ko sa Mindanao, isko sila. Sadya gini daw. Oh. Pero kung dumalagan si Sara Duterte do mas rapuyot pag ang hampang, no? Ernesto Paul Parinio, moni-moni lang ni Aksumbroy upod susit asawa ko. Ay, nako naman. Si Francis Hilwa, naga-monitor man sa Manapla. Salamat, gid. No? Si Banjo Arnijo, sige. Si Rosalina Arellano Espadero Araman. A GT Hotel, salamat gid. Sa GT Hotel, kag kun managtag siya kwarta sa iya bulsa nga kaugalikon. Personal niya to nga income. Well, I'm not selling Manny Pacquiao, ha? I'm not endorsing Manny Pacquiao. Pero iya giman to kwarta, na? Roger Trinidad Jr. Good evening, Sumbray. Monitor, dito man. Lang kami di sa La Carlota City. Tamiyaw ko lang ako, nanay, gapamati gid siya subong sa imo. Thank you, good night. Thank you, good. Si, okay. Araman si Ricky Soriano, nagamonitor sa Barangay Mandalagan, Georginia Subdivision. Thank you, good. Si Christine Minies Villalobos, thank you, good. Milili Oligo, guwapo pangatao si Action. Abi ko kun ano, good. Thank you, good sir. Dako utang si mo sir ba? Porting. Almira Lima Lazarte Araman, Norigin Doriques Parinio. Good evening, watching here from Florida, Action Radio, my favorite station. Sige. Sa relax lang ko gamay, pagbalik ko, Areo. Happy Monday, Action Bry, hindi makumpleto ang day ko kulang wala sang ARB number 1. And of course, present always program mo if I can get up early. Happy birthday lang to my CC, Mrs. Alvarez of Tangob. Thanks, good Action Bry, and God bless. From Minnesota State. Salamat, kid. Sige, last 7:53, paki-share lang sang live, tabalik ko dugay-dugay, ha. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time la 7:54 na. Gina-endorso ginaton sa inyo ang Action Radio Philippine Standard Time la 7:55 na. Ginapa-preparar ta subonga si Action Marlon Hinavia sining isa kadako nga balita subong nga hapon diri sa syudad sa Bacolod. Pero antes pa naman, good evening Action Bry, pwede makapangayo sang number niyo nga para pamaskwa sang Action Radio Bacolod. Pwede text ni Inday An TY Gid, no? Ano tong number to gani actionan? Basi kuha na niya text ano na siya text ano na gani tamyaw
ang diri sa aton blang nga ginapadalaan ano kay gapangayo sila. Sige. Lawagon ko lang karon dugay-dugay sir ha. Naroban tayo. Plataporma de gobyerno da ang gusto mo bla matabo sa kabuhi mo kon gapungko ka na di ba iwaay ka gid no obra mo pang uka to sang muni muna pati asawa pati ano na lang at iway gid pulos ka si politiko na way ginaya pulos ka si politiko pero kadaog pa na kay nga prang kang istorya I'm sorry may ara pagin man nga way nagapabakal sang buto nila pero mostly nagapabakal buto. Action firing line. Hindi na tayo magtago-tago pa sang realidad na responsod Pilipinas kay kon politiko ka nga wala kami singko nga nabitbit. Makitaan klas kang kungan. Action firing line. Mostly sa nagdalalaog. Kita nyo mga salin nila na. Sa mga senador da, kongresista da. Mga salin nila, nagapululungko. So, minilyon kwarta nila. Sino hambal nga ways la kwarta? Action Brian Warden. Action firing line. Last 59 na sa aton sining nga pagpangalagad maka-aksyon sining hapon nagsigabong ang balita nga ikaduha nga knockdown sang petisyon against Albi Benitez. Action firing line. Alin sa Comelec pakadto sa korte ya aring kompleto ang editary with Action Marlon hinabi ha. Capital reports. Ang balita ni Action Marlon dulong sa aton sang D3 Bayo dugang nga proteksyon sa Action Mar, mayong gabi. Aksyon na ba mayong gabi, kaina sang hapon mga pasado kadalas sa dos ang atak na si Anay Negros, Occidental 3rd District Congressman Albi Benitez. Isa lamang sa mga opisyal sang Negros Occidental nga nag-upod sa utod niya. Christmas pero nakitaan mo gid nga nagayuhom siya. Magsumbray ang yuhom sang nawong sang tawo. Dogalukot. Hindi, pwede mo mamakita nagsumbray base sa mataya. Tingala ko mo nang ginapakita ng Action James Ubongo, matagi do, Porteo. Kita mo na. Kita ko. Bisan may face mask si
Nga kilay David wa kit ano gid sumar nga happy gid abi amo na no. Correct. Ang pag-home ni Action Bray na may arana upod nga pag-wave. No, pag-wave sa mga tao dito sa may pabaw sa social hall. Bilib daw si Magsunmara, bilib na gid O ka. kay ina sang aga, ginpabalo si Benitez Action Bray nga nagpagwa sang desisyon ang korte na gadya, no, ang MTCC Action Bray nagapabalo sa iyang ang petition for exclusion nga gipasaka against sa iya gindesisyonan nga ibasura sang Korte Action na Bray paagi sa MTCC Branch 4 dire man sa may sunod sa Bacolod, no? May Hall of Justice Bacolod City paagi sa presiding Judge Francisco Soliano Pando. Ang rason kakulang sang merito. Amara sa, no? So kung sa mga hampang pang baseball kag softball Action Bray, ang nagpat Action Bray na sa third base. Okay. Dali na lang mag-home run. Naumamo na siya ng pastada. Eti, way pa man mag-super. Alam ko na ng next move sang piyak nga kwan, sang grupo sa mga petitioners. Okay. No? Ginpagwa, ining decision Action Bray, sa kadlaw antes ang pag-file ni Benitez kag sang grupo niya. Sang kandidatura, kay Boss kadlaw, file sila si Jose sa Comelec Bacolod mo. Ay, gali, oo. So timing man Action Bray, nga siguro good news gani sa grupo ni Benitez kaya samtang file si Benitez turo tao kaya nagawang pensar niya pagod nga ang sulit kaduwa na ni Action Bray nga kuan mo opposition kag petition gipasaka sa iya ang sa korte kaya ang una kung matunuban siguro gisunod na proseso ang una Action Bray nga opposition ginpasaka Action Bray July 13, 2021 no? Ang pizza nga dapat to sa nila na mo. April 22, amo ning pizza nga pag-file ni Benitez ang application to transfer sa iya sa nga voter registration halin sa Victoria City pakadto diri sa may Canlaon Street, Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Pag-transfer niya ba siya sa nga voter registration. Hulyo 13, amo naman ni Action Bray ang petsa nga nag-file sang petition ang tatlo to ka mga petitioners Action Bray. No? Sila to ni Hector Yula, Chodoro, Abaw, kag Juna, Abaw, Action Mar, no? Correct. Kamo na sa tatlo Action Bray. Nagpakilala man sila nga taga Barangay Bandalagan, Bacolod sila. Kag ila sa nga ginadoso Action Bray nga hindi residente sang syudad si Benitez. July 13. Pag July 23, Action Bray, ang election registration board diri sa Bacolod nag-deny or nagpasura sa nga oposisyon nga gin-file sa mga petitioners kag nag-aprobar. Nag-aprobar na to tani mo. Action Firing Line. Dali lang kay ga-report sa Bong Section Marlon Hinovia may connection ini sa pagbasura sang petition for exclusion against sa Albi Benitez, ano? Kabalo ka ang inaway politika karon diri sa Bacolod Puerte gid Action Firing Line. Hindi basta-basta mga kaaksyon kay Bongo Anay ini sang mga higante. Action Firing Line. Bongo Anay sa mga higante, imagine mo na halin sa pagrehistro pa lang, nagabinubuanay na iya mo, no? Nagabinubuanay na sa mga petisyon kag iban pa. Balikan tabi si Action Marlon Hinabiya sa sining nga mga tinion mga kaaksyon. Action Firing Line. Dulo-alo adjust lang guro gamay action hands. Oo, i-plastar gamay kay medyo naga-kwan kita. Hara nami. Oho. Nado pa uyaton niya kabilog nga oras action hands. Nan amo nang pinaka the best action Mar. Action na Bray sa ilo tadi no. Sa monita July 22 mo to papagawa sang ERB sa desisyon deny ang petition. Aha. September 21 naman amo ni Action Bray ang pag-file sang sining petition for exclusion
sa MTCC Branch 4. Kag kaina, October 4, ang pagbuhat sa desisyon, naging basura Barak Sombray. Mhm. Yari ang reaksyon ni former Congressman Albi Benitez. Mhm. Siguro, I just got the report nga ang case nga gin-file nila sa MTC, exclusion sang voters residency, ang transferred nila sa voting registration. Nag-file sila sa MTC claiming that I'm not a resident. So that was denied. So it was dismissed today. So lang paglinggo gani, no? Same petition, same result. Daw wala basis. It's more of what? Anong ilang at uyong Sa Barak Sombray, boss, nabantayan na lang kay aga mo ang pag-file ni Benitez sa COC niya. Waya pa sa galing sang ginparehag nga patod balang oras, porque Okay. habalya aga. Mhm. Upo niya, ang running mate niya, Vice Mayor, former Bacolod City Councilor, Atty. Cesar Distrito. Mhm. Why siya kongresista? Okay. No? Why siya kongresista? Kami na akong sihal sa pero kuya mag-invention kung bala kompleto ko pulo at subray. Mhm. Silang niya. 12. Oo. Why siya naghambal kung bala 12 or hindi. Aha. Basta sila niya balalan na bossa. Mhm. Okay. Mhm. Para October 5, ang grupo progresyo naman niya is October 6. Why sila duha anyways ina gin-mention ni Sir Albi ano kung sa grupo progreso to why man to congressman ba maayo do maayo plo panihol ni Congressman Greg sa tayas ni. Daw Fraser ang pinsara mo makabunay. Oo, duway lang bisan mag number 4 ka lang permida sa imo sining rest house da, duway lang. Okay na. Pero may raw information ba sa baray kung may kapitan ko nung mapili? Batian ko na ambal niya. Managhambal ko nga kung hindi man lang magpapili si former congressman kag Mayor Monico Pontevilla sa pagka-congressman, ako ang magpapili. Kilala mo na, kilala mo giday. Amo nang batian ko, di nabigtan kaya wala ko mas mayos Bacolod City kung may pilihan. Independente man siya. Dependente Oo. na mo na. Mhm. Galing kay Botlang kung magka first base. Di kay gag-float sa ngalan ni Anay Mayor Monico Pontevilla mo, Anay Congressman, nga base magpapili kongresista. Ina. Oo, Kaya nagagwa. ang ginmuno ka Sombray kapitan sa barangay, you know? Oo, ang ginmuno mo na mo ng kapitan nga kilala ko man na. Oo, pwede pagin. Si Pontevilla nagagwa man ning ngalan niya subong pero I doubt kay ti do spokesperson ni sa subong ni Manny Pacquiao iya action mar. Oo. Kung hambalon sabi ni Manny Pacquiao. Ati posible. Dalaga nila. Posible man no kay sa Bigla. Manny Pacquiao do wala pa man siya alkalde dis Bacolod subong na. NPC, si ano mo? NPC nga daan niya nag-file si Gasataya. NPC si Mayor Bing, NPC man mo. NPC man. Oo, dumdumam interview ta last night to. Oo, si Benitez sa Sombray, PDP laban na ya. O pili. Pro kusi saya Pacquiao wing saya mo. Pacquiao wing. Ang Pacquiao, Action Bray, abot lang kay daw nalasaya na si Pacquiao mo dala sa PDP mo. Do from din na tong Hindi iya. na ginadala ya. From din na subong. Oo. Okay. Kung ako sa Sombray maglantaw, basi kung sa ulihi, bila mapagawa sa desisyon ang Comelec Bla, Mhm. kung sino gid ang kilalahon no opisyal nga PDP, Gani daw man ang habyang Sombray daw ara sa Kusiwing gid. sa kusi wing gid. So si Pacquiao do amat-amat na lang pahigan abi from di ginauyatan niya subong. Ang Oo, tagyasang siguro pro. may Insurrection mar ang from di daw si kuan no former senador sang Cebu Bla Garcia. Di ko magsala. Si Gwen. Hindi, Governor? ang tagiya gid sinabla nga daw taga Cebu na mo sa una. Oo, napo po Sombray ng Sombray nga base kung buhion mo na kag pamakuron liwat. Mhm. Pareho sang iya ni Escobla Subong, Action Democratic ko. Gusto na. Oo. Daw hindi naman tanto si Kat kag Bantog. So mga matamat nga nagadamong membro nila. Mama na siguro Sombray sa kay Manny Pacquiao. Oh, to dire sa Bacolod subong si Pacquiao, amo na way pa siya alkalde. Pwede basi mamunuhan niya tod si Monico ay kagambalon niya nga congressman kadabi, oh. Oo, di ko nikaw si Monico, sinugig ka ati malibad man. Kokostos to eh. Oo. Last binagid ka may isa na karon niya ka chimite yang kwartay padala ya kag panagtag. Man, Oo. no langan Kag,
hindi man nagsobray sige hapon. Damo gapon supporters mo nito Ponte Villa sa Bacolod City. Balo na kayo nagsobray. Oho. Wala mo hindi niya insigida maghalin sa iya ang siligura mismo 100% mahalin mo. Ah, yes. Kaya naging niya mabilin. Mangonsulta gid ina iya, mangonsulta gid ina iya. Yes. Pag nagsobray boss, kay di daw may Ponte Villa man kanang sobray siguro po kaya masinso sa buong na mo, di ba? Oh, mayara. Oo, di basit ko na araman na boss. Basit ko na parang presensya, di pa may congressman Manico Ponte Villa. Mhm. Kasi kung malapot pa sa sobray boss pabangkot Angkot naman sa plano niya sa 2020 itong election. Ang ginamampihan niya sobray kay ina sa Kapitola Provinciano Mhm. Atty. John Oy, Rola. si the one and only. Mhm. Oo, amo to kinagsobra kay may information kami na baton kay na to kapasi subong ko na adlaw sa magadto to. Kumilik. Okay, tiduway ban? Wa gyud sa magapon duway. Galing kiti do ka problemado no, di ba? Ang PDP laban nga kusiwing di ang ginatagan poder di si Kong Albi nga manghatag sang kuna Oo. abi. Siya nag-issue sang kuna, siya nag-issue sang gaterma sang kuna. Oo, nomination. Di kon si Orola mapapili bilang PDP laban kagway sa kuna, hindi sa pagin PDP laban nga candidate. O alang ang tagaan sa ni Albi kay kwentro niya si Bong, ano bla si Bong Lacson kag si Benitez aw. Di hawak sobray ka mo gina yan nagapalibog o sa pinhag or ni Orola. Amo nang oron daw na dugayan gid sa man. Oo. Kada patat sang inuras sa kada adlaw sobray ho. Oho. Nagahulat niya si Orola kung ano organisasyon siya uli mo. Oh, pero ang iya bala nga utod nga araman sa linya sa Bong ni Benitez kabate ko nga nag-mention sa ano nga barangay to sa nga nagtag sa Beach W. Man siya magulang ko ha mapapili gobernador. Oh, na. Na, Pero diri sa Bacolod siya naghambal tani dito sa Murcia kay mabutuhan gito. balita pa si Boss Martes Aha. Ay, Asta pa man nasakap sa ko sa Kapitol. Asta pa man sa Biyernes section bar nga bantayanay mo to action bar no. Yes. So, until 5 p.m., no, ang register ang COC, filing. Asta lang na 5 guro, oh. Diba, diyata, makatinera ko alas 4:59. Aha. Maybe gro isa sa rason kung nga duha kag duway pagid ka butwa si Attorney John Orola. Tiamo na action bar ang ginmuno mo pag-ulang parte sa Yes. political party na. Oo. Di ba pwede madalagan sa guro sa para independent kaya mapulubod lang siya na. Ay, Negros Occidental na iya, hindi niya kay Bacolod lang o kun purok action bar. Gani man, no. So, boss, may panibagong na development na sumbray. Ining update dari sa may Capitolio Provincial. Action bar nang singit ko lang gamay ito nag-file vice governor nga wala na baton kulang requirement nakabalik siya. Why ito ngalan niya? Tiway siya Kay kabalik. ika-18 action bray si si incumbent congressman Kiko Benitez. Okay, pinaka-latest Ika-18. abi. Oo. Oo. Kasi kung siguro magkabalik man siya. Aha. Sige. Oo. Ang action yung gikan sa Kapitolyo action na malong Mirovaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang balita ng Action Marlon ni Navia dulong sa aton sa D3 Bio dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Sa balita. Una sa aksyon. Amo tong mga detalye maka-action ti maghambal kita nga may kakulang ang ilang sining nga mga papiles dira ti amo-amo lang gyapon ang gin-file nila sa may Comelec diriho ang petisyon nila. Pagsaka to sa MTC sa korte amo lang yapon ang unod, ang kontenido, ati ora mismo ginbasura man. Action firing line. Korte bantayan tani. Kisa nambal na naton, pwede pa ni sila gihapon maka-apilar. O, nalipat ko galing mamangkot action Marlon kung final na to kag executory ato, pero feeling ko hindi pa, na? Kag pwede pa sila ka-apilar, ti apilar lang sila Action firing line. Hasta sa diin nga mga kulo-korte magdangat ina mag-action, pero tuloy ang laban ni Congressman Albi Benitez diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Action firing line. Karon pagbalik naton dugay-dugay, si Action Dale Salazar sa Bacolod, may mga balita siya kay na si Congressman Greg nag-file naman sang COC mo, independiente, no? Pero NPC ini siya. Kumbaga, magambal kita independent diri sa Bacolod, why siya alkalde nga Obdan. Action firing line. Kag iban pa may nag-file kaina. Maporti si Councilor Attorney Cesar Distrito ho, ginalsa na ni Congressman Benitez ang iya kamot nga ti siya na ang vice alkalde sa iya sining linya mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Pamatian taribig karon abi, pamatian tani kag paplastar ta with Action Dale Salazar sa mga pagbago-bago nga mga sit-up sang pamulitika diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Action firing line.
daw first time ining porte nga mapagkambyo ho sa syudad sa Bacolod, Makaksyon. Ang hanay ni Benitez, daw nagalinagumba na ang mga ngalan, nagaginuwa na sa social media, si Amoni, si Amuto, kompleto na sila. No? Si Councilor Canutan, Independente, Y Alcalde of Dan. Action firing line. Si Councilor Canutan, former Councilor Canutan. Pero ang Grupo Progreso, do kalinong gidihaw, no? Lapit na sila mag-file sa October 6, sa kwa na niyo, sa Miyerkules na niyo. Pero duway pag dinahom-dahom ang nagagwa nga ngalan, of course, automatic, dala si Mayor Bing Linardia and Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang ila sining mga linyada sa mga konsihalis dira, tinagkalabilin dira una, si Councilor Dindo Ramos, muna, si Councilor Archie Baribar, Councilor Renisito Novero, Councilor Israel Salanga. Amo ning mga ngalan nagkalabilin dira apat, no? Kag iban pa may naghalin kuan naghalin Al Espino, Simple Distrito, kag si ato napatay nga ginbuslan sang bata isubong ara na kay Benitez, tatlo. Action firing line. Tatlo kag may nag-graduate si Councilor John Gamboa. No? Graduating na siya mo. Pero to kalinong pagid, mga incumbent na sigurado for Grupo Progreso nga ara nagkalabilinda, pero sinong ginpang sali sa ila, sinong pinangbulos. Do kalinong gid subong do ay pagid batiya. Action firing line. Basi may pasabog ba niyang Grupo Progreso mo nagbantayan ta sa masunod nga adlaw mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Antes pa naman ang tanan, gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Cap. Action firing line. Walang iwanan, pagbalik naton mga kaksyon dugay-dugay. Detalye na sa balita na aksyon, Dale Salazar sa Kapitolyo kon syudad sa Bacolod. Objective. Maayong gabi lang, si Milili Oligo, 5 nagsaylo kay Benitez. Rumi Agsam, Dennis Richard Timruma, may page na gani si Sir John Orola sa FB for Joyous Negros. LC Toledo, Action Brian may gabi, monitor lang nanay LC sang Purok Villa Lourdes, Kalaway bala Action Brian nga i-underestimate mo ang isa katawo basi amo pa na ang magdaog. Hindi mo masiguro. To husto ginaya nanay LC. Amo na hindi kita mag-underestimate sa mga tao nga makit-anta around us. Kaya we don't know about them kung ano na sila. No? Si Jonah Garcia Araman, si Amik Navarro Dakipil sa Maaw, Gary Amerila, ang politiko nga laban pangguba, ang panawag ko na sa mga mga baghak. Sa pagkasakit ng mga baghak. O sa agil kayo mo yung pangguba, sa kontra mo yung bligya mo lang imo plataforma da. Ako, nagpapili ko counselor sa Don Salvador but why ko nagdaog, ano? Pero wag ko kaagi pangguba Action James mo. Gahambal ko sa entablado, sa stage. Ako na baligya ko lang ko galingon ko kay why man ko ibakal, why man ko kwarta. Wala kyo kaagi mambal nga ining si Amoni, hindi niya pagboto mo na. Ay sus ko, makitid pa niyang dalan mo. Kundi baligya mo na ko galingon mo, ano?
Si hambal ni Oligo, yung mga haslo na mga petitioner, ay hindi man Kay kuan man nila sir, ng right man nila sir nga mag-file sir mo. No? Normal lang gina. No? Akig si Oligo. Wala obrahon sa kagalingon nila. Itaga sa bato ang mga haslo ng mga si Sergario, tingog pa lang ni Albi Serga, sala-sala ng kontra. Nga man, bisan din pa na nila'y pasaka nga kahit asan, dismiss gihapon ang mga hanglo ng mga petitioner. Roland Guarino, good PM magsumbray, monitor man ka media, Paglaom Village, Boy Guarino and family. Salamat. Roberto Caraballo, sa nabalaan ko nga politiko nga wala nagamulay sa isig ka parihas niya, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Nagaplastar lang siya sa iya plataforma de gobyerno tuod na way magkukbati tuod. Fernandez sa may nautod nautod kay na pero balik na ta siya. Okay, sige. Si Surigao Kren sa Malnya, good evening Sumbray. Kung ang presidente tatamaan ka alam, damo man sana hibalaan nga kabulas kugan nga kon ano-ano na lang mapinsaran kagihambal sa telebisyon, ang mayo naman papungkoon mga presidente siguro nga wala alam kay base amo pa na ang makabulig sa mga pigado sa ulihi action Brian nan. Si Brayo Gare, ginatamyaw niya si Nanay Lourdes Nonyala kada gabi ginabantayan gid programa ta. Salamat gid. Lito si Kunde sambal niya, monitor kami diri sa Riyadh. Salamat gid. Si Michael Singgo Lamayen, araman sa barangay Alihis nakatutok sa aton nga pagpangalangan. May gabi. Si Aymanang Lilibet Gutera naga-monitor man. Thank you ginang. Musta ka muda? Sige. Rumi Agsam, salamat sa pagpaminaw. Sige. Okay. Amo gina normal gina sa politika ang tagtaganay kwarta subong sa aton di pro kon way lang kwartahanay. Sinong buto sa imo? Ay sus ko. Last 8:23 pagbalik ka dugay ha dira lang kamo kay may mga balita pa section Dale Salazar kag gikan sa Bacolod City. Maki-update pa ta karon to asang waiter to nga pinatay sa barangay Alangila no. Last 8:23 mga kaksyon.
Kaupot si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:30 na. Ang iningabayan sa aton nga pagpangalagad, dulong
Ante sa report Action Dale Salazar, alin sa kay 395 base ang kugtong nana nga Cap Action Bray. Abi ko amo na Cap lain gali. may ara kapitan nga magpapili kongresista kung way sa may makontra kay Congressman Greg Gasataya mo. Action firing line. Pero bantayan ta na. Basibla sa mga kwando lahog malang bala, no? Si Glenn Dikina Mirabi, naga-monitor man ang mga Mirabi family. One family, one Marabi, sang Cadiz City, mga kaksyon, no? Si Dali de la Torre Lopez, nan, kay grabe, gid pang hingabot nyo kay Albite, mirisi nyo eh. Oh. Si Boards Asa Araman, naga-monitor. Si Rose ni Villanueva, good evening Action Bray, kag sa bilog man kunong payaunan, naga-monitor gid sa aton. Si Bibing Dagia Bautista, good evening Action Bray, ga-monitor gid kami sa Barangay 39, Lizares Avenue. Salamat gid, no? Sige, no? Si Lito Secundes Araman sa Riyadh. Ara na. Si Action Dale Salazar, may mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action guys, si Congressman Greg Gasataya ang pinakaunang nag-file sang COC para sa tatlo, no? Kapinakataas nga posisyon, diri sa may siyudad sa Bacolod, sa Vice Mayor, Mayor kag Congressman. So siya diri ang pinakauna nagapa-re-elect for Congressman sa 2022 for last term, third and final term action Brian Sukaina. Dito ang sining mga pamilya, ang sining anak, ang sining mga staff action Brian nga nagasuporta man siya sining pag-file sang certificate of candidacy. Kung madumduman ti kaina mo una na yang ginmention ni Congressman Greg Gasataya nga neutral ni Action Brian sa pagka-mayor at 2022. So kaina sa gintumangkot na doon kongresista kung bala sa Vice Mayor mayara siya sang say or suportahan sa 2022. Ang naging sabat diri sang kongresista is hulato ni Action Bray ang maka-file blatanan ng mga kandidato nga may mga intention to run sa pagka-Vice Mayor ribad lang ang posisyon since subong ti ikapila pa malang kadlaw nga filing sang COC kag wala pa siya naka-mention kung bala mayara sang suportahan, no, nga kandidato sa pagka-vice alcalde diri sa may siyudad sa Bacolod Action ng Brian. So meaning ang ginambal ito nga neutral mayor lang gid. Kay dito Action Brian nagasentro ang sining rason na di neutral siya bangod parehas niya nga maninoy sa kasal. Si Mayor Bing Lunardia kag si former Congressman Albi Benitez kag ang premise dito is priority, no, ang smooth implementation sang Bacolod City General Hospital Action Brian. Saging kuha man sa reaksyon sa katapos ng media regarding naman sining big announcement ni former Councilor Attorney Cesar Distrito nga nagpalayag nati mangin running mate siya kag Vice Mayor ni Albi Benitez. Ginpalayag diri sang kongresista ngati nangin upo daw man selection by sa madugay sa Grupo Progreso. Ang yasin reaction is ang kada isa may kanya-kanya nga diretso, may kanya-kanya nga decision action Brian. So amo na siya ang pila ka mga bagong mga pronouncement ni Congressman Greg Gasataya matapos nga nag-file sang certificate of candidacy kay nasing aga dira sa may COMELEC Bacolod Action Brian. Aring tingaw ni Congressman Greg Gasataya. Same as sa Vice Mayor kung neutral na. Sorry. Same as sa Vice Mayor neutral. Well, wala pa man maka-file tanan no? So, wala tunta kung yung mga outcomes sina. No? But, ina ng mga butang lang taon tayo the next coming days. Congressman, what can you say with the coming out of the Distrito Block? Sorry. The coming out of the Distrito Block. Distrito. Cesar, Well, kada isa may direksyon yung kinamatarong mag-decide kung ano nga direksyon ang ilaman nga lugar. Action Bray, amo na siya ang lipot no nga statement ni Congressman Greg Gasataya. Kung madam naman Kabudlay, I'm sorry Action Dale, no? Kabudlay, no? Inablang upod mo tanan bla sa nagliligan tapos subong nagkinantruhanay. Politika man lang ni matod pero mabulubog at dughan kon din gisa dapit, no? Yes, especially kung budlay maipit, no? Kung sino sining suportahan, so nati neutral ang term nga ginasara.
ni Congreg for 2022 musilingon ti during campaign Aha. ti magaisahan ni siya Action Brian kag wala pagaupdan nga alkalde no for 2022 no. So kung mga panya siya na lang gid ya isa or sa tong konsehal nga gusto yung mag-upod siya? Yes, si Attorney Mark Mayo nga nag-file man kay inasang COC Action Brian. First time yan nga magpapili sa pagkakonsehal, no? Kaya ti previous, ano man na siya mo, may history man nga nagpangalagad, public service, as chairperson sa Barangay 22. Okay. Kaya siya ning bata ni Kapitan Diosdado Mayo sa Barangay 22 Action Brian. Kung baga ti, may alaman sa istorya sa public service, may ginatawag Action Brian. 2019, sa nakapasa rin siya sa bar exam, graduate ni siya no, sa USLS College of Law, and then 2015, sang Vice Mayor, pasagto si Congressman Greg, Action Brian nagsugod no ang iya sining pagtrabaho bilang job order tugtog nga nangin technical staff Action Brian hindi ka sa taya hasta subong amo ni nga kay nadwas la kay na nagdungan file sang certificate of candidacy Action Brian kayo pod man ni Attorney Mayo nga sining pamilya nga amay kay nga sining Iloy no bilang moral support man siya sining desisyon nga magpapili konsehal sa 2022. At ito pala sa Action Brian nga naglaptang listahan nga allegedly amo ni siya ang ang complete nga slate or line-up ni Benitez or Team Asenso. Amo tong nabutang tubas number 12 ang ngalan ni Attorney Mark Mayo. So kay natigin clarify niya, wala niya gina-confirm, no? Wala niya gina-confirm nga member siya sang slate ni Benitez. Kaya according sa iya, wala man may nag-invite siya nga Team Benitez or Team Leonel D. Action Brian. Kundi kay Congreg lang siya yung maupod, no? Kay Congreg lang siya yung maupod. Rason nga hindi tiya mo sa latong mga information kay ang lista nga nagwa sa social media Action Brian. Sa ginto mangkot sa katapos sa media kun nga nung nag-decide siya nga magpapili Action Brian, ti ang nga sining sabat since pamatan-on siya, Hubin Action Brian, according siya, tiluyag niya nga mag-introduce sa mga fresh ideas sa mga bagong mga ideas Action Brian kag maayo lang partnership between sanggunang panglungsod kag Office of the Congressman Action Brian with regards sa pag-maximize sa mga projects kag proyekto and program kag kag may haraman sa mga local legislation Action Brian nga iga-introduce. Aring tingog gani Attorney Mark Mayo. Una gid ang akon nga mga realizations kag nakita naton mulang kinanglanon naton, especially nga rin kita subong sa COVID pandemic, no, nakita naton nga makabulig kita, especially nga we are young, we are mobile, no, mas makahatag kita fresh ideas kung paano naton ma-aksyonan kag ma-address ining concerns naton, especially nga ga-recover kita The next 2 to 3 years is very crucial sa pag-bounce back naton from this pandemic, and we are very much hopeful nga aton nga pagkalamharon mapinuslanan man sa syudad, no, sa mga in terms of program, projects, kag ang aton gid nga lapit nga relasyon sa aton congressman. Kay ti ang aton ginada priority, we want to build a partnership together with our Sangguniang Panglungsod and the Office of Congressman Greg Gasataya in terms of maximizing ang mga programs man sang congressional office, tapos i-back up by local legislation. So mo ginang ginalantaw naton kag ang ginaduso ginaton this coming election. Mayara listahan nga nagalapta, but officially I do not confirm sa sina nga listahan. Una gid wala man kita any communication coming from the local groups diri sa Bacolod, meaning why kita invitation coming from Mayor Bing, wala man kita invitation coming from Kong Albi. And besides, firm naman ang aton nga desisyon nga from this day onwards sa pag-file naton sang COC, mangin neutral kita kag official candidate nang gid kita sang NPC upod si Congressman Greg Gasataya. Siyempre si Attorney Mark Mayo, isa sa mga aspirant nga magpapili man konsehal diri sa may syudad sang Bacolod. Bag-o nga ngalan aksyon dela sa patagsang politika. Yes, dapat nag-introduce siya sa kaugalingon kag brand of service action by kag leadership sa publiko since newbie. Kung newbie, baguhan no, Action Brian. Kag temo na isudon niya man ang patag sa politics, especially sa sangguniang panglungsod. No? Okay, daw kada eleksyon, mabatian ta nga mga ngalan, hindi pala dis Bacolod sa ibang nga lugar, daw amo-amo lang blati may man niya. Nga may mga bag-o nga mga
mabutuhan ang aton sini nga mga utod bla. Yes, Action Bray. Kung mabati amang voice clip, doon, mula ka straightforward nagsabat, no? Si Attorney Mark Mayo, sa katapos ang media Action Bray, kati isa ka abogado, kag mayroon man sang pinanilagan or experience with regards sa public service. Sa dugang nga balita, sa Comelec Bacolod ang update natin. So, Action Bray, 4 pagid lamang, no? Do ka iwat sang numero, ang naga-file dira sa may Comelec Bacolod. So far, 4 pa lang included na diri si Attorney Mark Mayo, no? 4 councilor, 4 sa councilor, and then isa sa pagka-congressman, so 5 tanan. So madundumanti mo to si Alan Arroyo, si Attorney Eduardo Padillos, and then si Attorney Mark Mayo. And kay na, after lunch, may nag-file Action Bray si Joel Aujero. Galing natabuan to nga nagpalanyaga ang mga katapos ang media. Wala na siya Action Bray na interview. Ari bago pa gid ni, mas bago pa gid ni. Bago pa gid siya, pero may kulang pagkita sa mga background kag details si Action Bryan. Pero confirm niya ni Election Officer Attorney Katina Tinyo kanya nga successful man ni ang application ni Mr. Joel Aujero for City Councilor, no? Magpapili bilang konsehal sang siyudad sang Bacolod Action Bryan. Daw damo pa nagaguluwa nga mga ngalan Action Del nga tiway pa naka-file da sa Bacolod nga Comelec. Balubantayan gini sila. Yes, Action Bryan, ilabi ng mga independent candidate, no? May ara ko nakitaan gadi isa din nga si RL Contreras. RL Contreras ari nagatayada man. The police sa Action Bryan. Oo, daw ara ni sa mga volunteer brigade, ano? Daw mo na, no? Yes, Action Bryan. So, mo pa niya, no? By the way, si Vice Mayor, si Councilor Wilson Gamboa Jr. Din confirm niya Action Bray sa Thursday siya ma-file isang COC for Vice Mayor. Thursday? Webes? Webes. Thursday. After Mass, may misa siya sa San Sebastian Cathedral, 7 a.m. to 8 a.m. And then after Mass, ma-proceed siya sa may Comelec Bacolod para mag-file isang COC for Vice Mayor Action Bryan. Ba, kung wala ning pandemya, nagsalalamo ning Bacolod, subong mo ang filing of COC kag maskara, tani mo? Kaya mo kay nambalik kong Greg, ati simple lang yung pag-file sa COC, file sa buong COC, wala na sa iba nila ang mga supporters, kag after file COC, back to work naman ang Congressist Action Bryan, no? So, mo daw, si Councilor Gamboa sa Thursday, and then Boss Ngadlaw, gin-confirman sa ato ni former Councilor, attorney sa Distrito, nga 10 a.m. ma-file sila sang Certificate of Candidacy o galing Action Bray, isa lang ang ma-file sa ila. So, mayara lang sang representative para sa slate nila Action Bryan. I see. Isa lang gid ma-file. Kaya mo pa na ibalang kung sino nga abogado or tiglawas, no, nga mag-file para sa team Ascenso Action Bryan. Kung makita mo dira kay sang last Action Bryan, wala pa nimo, wala pa bla nakitaan sa publiko. Nag-off na si Benitez kag si Distrito. So, subong nga gabi nag-post, no, si Attorney Distrito sa litrato nila ni former Congressman Benitez nga nag-aalsa sang iya sining kamot Action Bryan. Yes. At ito, formally, na-endorse siya bilang Vice Mayor kag running mate for 2022. Kay si Benitez, member na siya sang PDP Laban, ako si Wing. Siya ning Regional Chair Action Bryan, kag PDP Laban, ang ginadala sining partido para sa next year's election. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale sa mga balita. Tiyan mo na ang mga initials pa lang or mga first 5 na nag-file sang COC dira sa Comelec Bacolod mga ka-action. Action Firing Line. Umpisa buwas hasta sa Biyernes makuani asod-asod na ning pag-file dira abantayan taning mga ngalan. Dito gani sa kuano sa kay Chavit Singson, no? Ano ning lugar ay gani aksyonan sa Sorsogon dinhi iya. Grabe pa gani kay enkwentro yang bata ya for Vice Governor, bata ya man lang si Ryan Singson. Action Firing Line. Ini nga mga tao ya kuana ni hindi na ya matawag pagid nga political dynasty ya kundi political greedy na ni sila. Sungak sa posisyon na gini. Action Firing Line. Bata mo kontrahon mo ya sa pagka vice gobernador. Do ka drawing na gid no sila na lang gid do ka tinunto na gid no na nga do halata na gid nga mga dahak nga mga politika. Action Firing Line. May na nga bisan damo kamo da lain-lain nga posisyon abi way man na gamater kun kamo pinamilya kamo da importante naga serbisyo lang
kag maayo ang resulta abisang inyo sining nga pagpungko dira sa publiko. Pero kung pinamilya ka mo dira nga thank you gid Ilocos Sur, no? Kung pinamilya ka mo dira nga wala man kamo hinumuan, tinawa wala kamo huya. Action firing line. Halimbi sa mayor, Iloy, ang anak vice mayor, pagkatapos ang bana, konsihal pagid, ang apo, kung naman puro tanan, isabi ka pamilya, puro bimurden, abitanan, ga kuray ka mo dati, mga dahak-dahak kamuhay, pagig kamuhay huya, kung wala kamo sa performance. Action firing line. Pero kung may performance man lang kamo, kag kitaon ng mga proyekto para sa publiko, bisan magbilog pa kamo nga lugar da, kamo lang tanan, do way gid problema, way na ko lantaw sa mga dulo dynasty na, way na problema, importante naga-perform po kung waay ti ipigaw. Action firing line. Kay Singson nyo dito sa Ilocos Sur do ka drawing ng ilayo, do ka drama-drama ng ilayo, anak mo kontra sobra-sobra naman ang pag-dinalox posisyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. George Gargasiran, thank you, good sir, no? Ilocos Sur. John Serna, naga-monitor man. Si Rosalita Valencia, Araman, Milili Oligo, salamat gida. Mangin tamyaw lang siya. Jinky de Lagdon, good evening, Sumbray, kag Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, and all family Barangay Pandano, naga-monitor. Si Donna de la Gracia, Glenn, okay, nabasa ko na kayo na. Alright, sige. Balikan kong iban karon na, 8:48.
Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Mayang ilang kay Manong Lando kag kay anong Jimmy Castro kag anak niya si Dudong nagamonitor kag tanan nga taga Purok Loksin, Barangay Igmayaan. Aksyon Firing Line. Si Kuya Randy naapon naminaw og si Madam Lindeha kauban sa ilang patrol. Daghang salamat sa pagpamina. Aksyon Firing Line. Sinang Lourdes ang Barangay Pandanon and si Nonoy Castañeda. Action Bry wala politiko as in politiko nga nagapigado amo ina ang pinamilya na lang daw kahuluya no hindi kay daw kay ka wala huya gid. Si George nahimo nila source of income ang politika sa Ilocos Sur. Ti laban gid dra sila pangabuhi mo. Anong tana kay amo nang pangabuhi nila ano? Si Manay Ima Alquila Curl Strom arama nagatutok man. Action Firing Line. Taktika lang na action Bry para kung may magpapili nga iban mapierde gid nila Japon no kay matingob na sila no diskartihan ay malanatuod mo ang oras ko do kolabo sa gido pero salamat gid no sa mga utod ta nga nagatutok o kung nagtutok na sa aton nga pagpangalagan. Reminder sa gihapon na ulanan ng panahon madanlog dalanta may aksidente lang ni Wailan Dugay da sa may no sa may extension Burgos sa Barangay Estefania. Action Firing Line. Hinay-hinay gid ano si Kuya Randy makaksyon kag si Madam Lynn naga-monitor gid salamat gid ra sa inyo no ba thank you gid ginahimo ta nila pastime while nagapungko sila nga patrol Action Firing Line. naga-monitor man sa Barangay Panukoy Sitio Aning ang pamilya Salis salamat gid ano ba thank you gid sa inyo nga pag-monitor ano damo gid na intriga kung sino kuno okay sige. Okay, sige. Action Firing Line. No problem, ano. Sige, damo gina intriga kung sino ang kapitan kung mapapili Congressman sa Bacolod. Hulaton talang mag-file siya. Action Firing Line. Si Pablito Benedicto Raman, ambal niya. Good evening, Landa. Hindi na ya political dynasty, kundi political destiny. Kamu na yan. Tuod man, no? Action Firing Line. Sige, why na kitang oras sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. Standby karon with Action Marlon Hinabiya sa Action Night Patrol. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid maghilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline kag sa Action Firing Line buwas sa gabi mga kaksyon. No? Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon